Wala makaluwas ang 7 ka tuig nga PWD sang natrap sa nasunog nga balay sa barangay Natividad, Pilar, Capiz. Ginapanagyahan sa pamilya Hito ang puluyan. Ginbilin ang bata sa lula sini tungod nagaobra ang iloy sa karinderya samtang nagabiyay sikad ang amay. Makadali nga ginbilin sang lula ang bata sa balay apang hinali nagtuhaw ang dako nga kalayo. Nagwa sa inisyal nga investigasyon nga mahimo palyado nga linya sang kuryente sa ceiling fan ang kausa sang sunog. Luwas nga maipulyo ang bata, nakaagi man iniopera ang iya nga likod. Patay ang magulang nga si Alex Ayon, 49 anyos, sang ginlabo sang iya manghod nga si Robert. Natabo ang insidente kagabi sa magsaysay Kulasi Antique. Sa investigasyon sang Kulasi Pulis, upod nga nag-inom ang mag-utod sang nagbaisay kag wala naghangpanay tubtob nga naglabanay. Nagakayao na ang biktima pag-abot sang kapulisan nga may labo sa ulo. Matauhay man nga nagsungka ang manghod kag gindala sa ospital tungod may pilas man ini sa kamot kag tiil. Naka-hospital arrest ang sospitsado. Pagi sa tingob pwersa sang PDEA kag Anilao PNP nadakpan sa drug by bus operation si RJ Hipilano. 19 anyos ang poblasyon Anilao, Iloilo. Ginka sa operasyon kagabi sa Sitio Balagon, Barangay Badyang. Nakuha sa subject ang 6 ka sachet sang suspected shabu kalakip ang isa ka pakete nga gingamit nga buy bust item. 500 pesos nga buy bust money kag cellphone. Ginahanda na ang pagpasaka sang kaso kay Hipilano. Ilabi na ang paglapas sang Section 5 kag 11 sang Republic Act 9165. Gin-turn over ng Marlon Paniero kag Jerome Cavinta sang dumagit New Washington, Aklan ang isa ka agila sa Penro, Aklan. Suno sa duha, ginkuha nila ini sa wala makilala nga persona sa isla sang Boracay. Diri gintumod sang staff sang Penro, Aklan nga Southern Philippine Hawk Eagle ang ilang gindala sa ahinsya kag ginakabig nga endangered. Tuman na lang kanubo sang populasyon sa mga ini kag makita lang sa 13 ka mga lugar sa pungsod, kalakip ang Mindanao, Bohol, Negros kag Panay Island. Temporaryo nga tatapon sa Wildlife Rescue Center sa Hawili Tangalan, Aklan ang agila antes buyan.